mga balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon! Las 9:41 Action Radio Philippines Standard Time. All units. Attention, all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! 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 Minutos nakaligis at nak ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. Salawat na mayong gabi naman Pilipinas, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Inyo pala tuntunan Lunes tubtob Sabado alas 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Action Night Patrol yari kita sa Martes nga pagpangalagad sa siring maulanon nga tiyempo. Maulanon nga panahon sa syudad sa Bacolod. Nagdulo delikado sa mga kaaksyon naton nga nagapuyo. Sa kilid sang kasubaan, sa kilid sang sapa, kilid sang baybayon. Lagod man sang wala sa masabi ginalauman. Kapag dalo-do sang tubig halin sa kabukiran. Dari sa Bacolod kadamo sa mga na-sorpresa nakibo sa isaraman ka trahedya sa ring pagdalo-do sang tubig. May pila ka mga tinuga nga napiktuhan, may missing, may na-rescue, kag may mga ginpang evacuate nga mga residente. Las 9:45 Action Radio Philippines Standard Time. Sabang lamang gabi. Action! Breaking news! Sa balita nasyonal maka-aksyon na resolbar na ginman ang gumantang ang konflikto sa liderato sang Kamara sa House of Representatives. Kaya manti sabang lamang gabi maka-aksyon si Presidente Rodrigo Duterte na tigayon ang ma-resolbar ang leadership squabble sa bahin sang House of Representatives. Mayara na gidman sang nahisugtan, mayara na gidman sang giningadlan nga mangin mag-ukag mabulos nga leader sa bahin sang Kamara de Representante sa House sa mga kaaksyon.
kundi sinumpak kilay pa sa Siring House leadership. Ang duha ka mga kongresista ang subong nagapungko bilang House Speaker nga si Alan Peter Cayetano ag si Marinduque Representative Lord Alan Velasco. Subong maka-aksyon nagsapol sa ila si Presidente Rodrigo Duterte. Nakapinsar siguro si Duterte nga di tanan na pagpalawigon pa. Resolbahon tani sa labing madali nga panahon para nga makatutok kita ho. Sang ginatubang ginalokdo naton nga problema dala sang COVID-19. Amo ni permi ang gagakatabo sa bahin sang liderato sa Kamara kung kaisa liderato man sa bahin sang Senado. Napilian na gid man. Nagapaiway na gid man si House Speaker Alan Peter Cayetano. Kaginingadlan na nga magabulos si Marinduque Congressman Lord Alan Velasco. Si Alan versus Alan, parehos sila nga Alan. Man si Velasco maka-aksyon damo man sa aliado nga mga kongresista. Si Cayetano damo man maka-aksyon. Isiling ni Presidente Rodrigo Duterte. Disisurante ni sa mas temprano, resolbahon ta. Ini nga kontrobersiya. Man si Cayetano may araman sang aligasyon mo. Ay pagduda siya nga way pa matapos siya sa nga termino. Daw ginaduso na siya ni Velasco nga nakakason sa pwesto bilang leader o kon House Speaker. Man may ari ini maka-aksyon sang ginatawag nga term sharing. Ang ginatawag man nga gentleman's agreement nga si Presidente Rodrigo Duterte mismo ang nagserbi bilang broker, nagaligad nga tuig, share pag may time lang bla sa liderato. Si Cayetano mag-aksyon dapat magaserbi siya bilang speaker sang lower house sa una nga 15 ka bulan sang sining 18th Congress. Si Velasco naman maka-aksyon sa idalom sining agreement, term sharing. Si Velasco dapat mag-take over naman. Sa bulan na sa Oktubre, tinason ng Webes, Oktubre na ho. Padayonon ang nabilin nga termino maka-aksyon sa bahin sang Kamara sa sulod sang 21 ka bulan. Yanagsog tanay na gidmana. Kabay pang sa pagpungko ni Congressman Velasco, malipatan na rin ila sa konflikto, malipatan na ang lainay sa buot, kag magatutok na maka-aksyon sa inyo sa nga trabaho. Ay kadamo ka mo sa napatutukan ho nga problema sang nasyon labi na ang pagtapna o kung pagmahagan-hagan man lang sang COVID-19. Man hindi basta-basta kung makauyat ka bilang speaker sang house mo, bilang house speaker maka-aksyon. Ginakilala ikaw bilang ika-4 sa pinaka mataas nga opisyal sang pungsod Pilipinas. Diba? House speaker. Ang una, presidente, kinasundan sang vice presidente. Ika-3 ang senate president. Ika-4 na mo ng house speaker. Laing giba niya kung ikaw ang leader sang kamara, ikaw ang leader sang house. Tay may ara maka-aksyon kag sama sabi, ikaw yung maka-decide sa mga ginalalisan sa mga gubuntang dira sa bahin sang House of Representative. Mas maayo man nga sa mas temprano maka-aksyon na resolbar ining isyo kag kontrobersiya niyo. Ang ginatawag nato maka-aksyon nga leadership squabble sa House of Representative. Yang balita sa mga maka-aksyon, Cayetano out, Velasco in. Ama ng isa sa mga dako nga balita sa bahin sa nga nasyonal. Dali sa aton sa balita lokal maka-aksyon. Basta Martes nga papangalagad maka-aksyon talos kita nga nagapungko dali.
Action na Marlon Henovaya sa ngalang sang regular nga anchorman action Eric Magbanwa. Diri sa bahin sa nga balita lokal. Mayara sang mga 26 taran ka mga 24 o kon 26. No, ka mga tao ang yara karon sa evacuation na center. Sangini sila ang maluwas sa baha sa Bacolod kaina sang hapon. Man ang ulan diri sa Bacolod mga kaaksyon di man tanto kadamol. Wagid man sila nga nagbundak siya kasarangan man lang. Pero sige-sige way ta kahibalo mag-aksyon dito gari sa kabukiran ho. Grabe to ang bubo sang ulan. So dumulhog ang baha. Nag-uso yung mag-aksyon sa mga kasubaan. Nagpanggibot. Nag-agi diri sa mga kasubuan sa syudad sa Bacolod. Amo na ginatawag nga daludo. Ang mga apektado mag-aksyon halin sa Purok Paglaom, Barangay Takuling. May 24 dara ka mga na-rescue mag-aksyon sa ato sila mga disaster. Risk Reduction Management Office sa personnel sa Bacolod. Ay naunaman nga nabatian diri sa ato sa nga pagpangalagad diri sa Action Radio Bacolod. Agi sa report sa ato sa nga patrol with Action Jan Diaz. Ang masubo-subo diri mag-aksyon kabanti may report ka sa balod diri sa aton nga mayara sang isa pang missing. Kaway pagapon makitaan mag-aksyon. Di ang source ka rescue operation mabulubudlay na din mag-source ka rescue operation ka sa amo sa nga oras ho. Mabulubudlay na ni para sa ato siri nga mga CDR-RMO personnel. Kabay pa nga yadtong missing makitaan lang kag luwas lang mag-aksyon. Walo aligmat lang sa ato sa nga mga residente ng ilas sa nga balay aras kilid sang kasubaan. Kaya ba nang munot abag ulan, malita nga dito sa bukid, grabing bubo sang ulan. Hindi ka mo magpatuyom-tuyom sa nga tulog da ha? Walo aligmat. Bulabugtaw-bugtaw para layo sa peligro. Tres minutos na kaaligas at tak ng alas 9 Action Radio Philippines Standard Time. Ang kalabanan nga Bacolod noon nakahanda naman makaakso sa kabot sang Oktubre 1. Kamay sa Oktubre 1. Manubo-nubo na makaakson ang community quarantine na classification. Babalik kita makaakson sa natawag nga General Community Quarantine. Ang GCQ. Di naman bagong GCQ implementation diri sa Bacolod. Kaysang Mayo 16 makaakson. Tubtob Mayo 30. Nag-JCQ man ang sunod sa Bacolod. Isubong MACQ kita, public transport, di pwede magkabiyahe diri sa Bacolod. Di pag-abot sa Oktubre 1 JCQ, magkabiyahe na sila. Gulugin hawa na gawa. Ang ato sila nga mga ka-aksyon nga mga drivers sa public transport. Halin sa bayan tricycle, e-bike, tricycle, POJs, taxis, mga bus, tiyang bus maka-aksyon nakabiyahe man, pero hindi ka galing kasulod Bacolod. By October 1, makasulod na sila balik sa Bacolod. Nakaluluoy man ka-aksyon. Ang ato sa mga drivers sa public transport. Gutom yun nila sa nga nagyan, bisan pa nga mayara sa ayuda man ang iban nga na baton, pero hindi kayo ka-trespasser. Las 9:40 con las 9:55 na Action Radio Philippines Standard Time. Standby ka mo dara maka-aksyon na. Mayara man sang responderan ang ato sa nga patrol. Ay sa naman kabalita diri sa may syudad sa nga Bacolod. Ang kaso naman sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas. The Western Visayas Region 6. Ang tanalopang doon kon COVID-19 ang paghahambalan, kaya mo ang Bacolod, kag Iloilo. Isbagay, tinamo tao sa Bacolod kag Iloilo mo. Ikumparar sa ibang sa nga probinsya. Ang probinsya sa nga Guimaras siya maka-aksyon niya, Islam na nagdutay tao to. Ang akla na mo man, ang kape sa mo man. Idutay mo tong kaso sa ila. Normal naman na. Kaya basta damo ang tao, damo man ang salawayon.
Ara na sa 7,009 ang kabilugan nga recovery sa muning Gulo Good News. Nag-alalayo sa COVID-19 sa Bogos sa Western Visayas. Subong mayara sang 142 ka mga bag-o nga mga recovered patients. Ang masubo lang kamera sa Japon sa nagadugang nga kaso, 199 naman ang bag-o nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas. Kabangdanan ang kabilugan 11,413 na 11,413 na 192 ang local cases. Kagapito ang locally stranded individuals. May duha ka mga nagdugang nga nagkalabatay. Ang kabugusan nga death toll kalabatay sa Western Visayas 243. Sa sunod sa Bacolod, pihoged nga nagahulat makamo kung ano ang latest sa kasos ng COVID-19. Sa sunod sa Bacolod, may 78 ka mga pasyente na naka-recover. Ayo sa bahin sa COVID-19. Dali lang malingi ko na iskilid kay tingala ko nga medyo mainit-init haw. Nalipad gali ako mag-on. Dito sa kilid na kay mapabulubugnaw ta, nalipat gali ko. May sagli una pa sa tulog sa akon ho. Ang ang bugnaw ka pabugnaw blado. Nalipat ako. Sige, las 9:58. Action Radio Philippine Standard Time. Oy dito sa bahin gani sang probinsya sang Iloilo. May 23 to ka mga barangay ginpaidalom kon ipaidalom. Ginpaidalom na sa ginatuwag nga surgical lockdown. Umbisa alas 6 kainas ang gabi. Yang Iloilo to mag-aksyon ang mumandris Bacolod. Nagalukdo man sang papanghangkat kag problema kong COVID-19 na paghahambalan. Ang sabayan sa nga Bacolod sa gihapon nga balita mga ka-aksyon. Si Congressman Greg Sataya nagpangabay na sa Bacolod City Police Office kahapon nga kung pwede imbestigahan ang source sang sining kinapatihan fake news. Atong nagpanaptabla sa balita nga kunong talatapan niya magapanagtag sa ikaduwa nga transang bulig pinansyal sa mga LGBT sektor. Kinakibot man to si Congressman Gasataya silingaway kung nanangamba. Kaya may nagpanapta to mag-action damo sa mga LGBT members na rin sa Bacolod. Ang nagkapuno pa mangkot man mayara gani nga nagkantogid posible sa bahin sa talatapan dira sa NGC. Yabali Congressman Greg Sataya way na asang kamaturan. Kaya may ayo sa bahin sa kapulisan sa Bacolod. Kung pwede imbestigahan nato na kundi na halin ang source sino na nagpalapta nga tinuga o kung grupo. Di lamang pulis ginpangabaya man pati ang National Bureau of Investigation o NBI. May medyo eksperto ng NBI sa mga amos sa nga kaso mga ka-aksyon. Hindi kayo man tuod mayo mo mapalapta kayo mo sa hindi among nga balita. Hindi pasala mong Bacolod nun. Yan mga fake news na bala kung tani dapat mayara sa masampulan nga tinuga nito. O kung masampulan nga grupo no. Why niya sang obrahon kuning pagpang sabotahe among ila kung mayara gid man. Depende na kung ano katanda sa ato sa nga mga ginaayo nga mga investigador, ato sa nga mga otoridad. Kung ginahulat gani ang mag-aksyon dapat may masampulan gid. Kung mapamatud-an malang nga sila naghimo, kabalaan nyo tani kay lawagon tangalan kong grupo nila. Ay base mo ng habi ni Ilayab Lahaw. Impunto alas 10. Curfew na ha. Curfew na. Dali lang. Mayara sa nga far call. Sunog ginrespondihan ang patrol with action dyan. Action dyan, please Kabil. Isa ka sunog action mark ang naguntag sa mga gabi diri sa area mismo sa nga Porok Timaya, Barangay Mansalingan, Surad sang Bacolod. Ang nasunog diri isa ini siya kapulian, sementado, butsilong konkreto sa
Simentado ang pulo niya mismo Action Mar, before lamang ini ang inisak lang nato niya nagkuha report ang nagdikusa din nagluntad ang sunog, no? Kaya sugod sa ring matrion, ongoing pa diri ang pagpalong sa mga otoridad. Although wala kita rin makita ang gidring ang visible nga kalago abi sa itong ginakamtangan, asogi lamang pero kadamon Action Mar, no? Ongoing pa diri ang ginapatigayon nga operation sa Bureau for Protection Bacolod kay pila ka mga bumbero gikan sa naglain-lain nga mga volunteer fire brigade diri man mismo sa may syudad sang Bacolod. Based sa initial nga investigasyon nga aton nga nabaton o kunabi sa nga mga otoridad, ang tagiyas ning Balay Action Mar amo si Mr. Joey Maceda, 48 years old, tumandog kung residente man diri sa area sa Purokimaya Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Kung aton diri makitaan sa lugar sining mga trion, do wala man sang may nasamara no kompilasyon abi sining incident nga nagluntad sining gabi makaksyon. Pero ang lugar diri abi parang kani may gate siya, hindi na bulig-buligan nila, no? Ari diri siyang tagiya pa katera to. Okay. Dito na, sige na yung mga kusa. Oo. Okay. So, sa nga matuning on Action Mar, kakso nila ang kisame. Kaya naging balay is pagpalapit ko gitri ng 2-story ni siya, no? Ang balay. Sementado ba, no? Yes, Sementado Action Mar. And then, ang pagsulod mo sa balay, meron sila sang suwaw. Pinagbuwa ko yung kadali lang. Pagbuwa ko mo kalahin. Okay. So initially Action Mar ang kalayo nagsugod din mismo sa iyang kwarto, no. Amo pa ng initial impormasyon pero karon tipunon tanay ring detalye may kang tanan sa ning sunog nga nagluntad diri mismo sa area Action Mar sa Purokimaya Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Why ka naman nagsundya sa nakita nga kalayo? Why naman, amo to namba ko ina aso na lang gid Action Mar. Pero para masiguro sang mga bombero kinahanglan nila buksan ang ikaduha nga panalgana sining balay ikakip na mga tangkisame abi kay para makita dito sa lubas sila may nagkarabilin nga mga kalayo Action na Marlon, no. So that is why kita nato subungan din ang ginapang bungkal nila ang kisame para makita dito sa sulod and then tinay bombero man to ano ang bombero may bitbit dito nga host, no, fire hose Action Mar para tika ko may makitaan sila dakaron nga gabaga lang abi o kung ano dra part of the mapping operation, pwede na nila yun nga mapalong ang Karayo Action Mar. So, paano na? Ang pinaka-coordinate institution, si Eragil mismo, sining gabi, sang Purokimaya Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Ang detalye sang nagluntad naman nga pagbaha sa Syudad sang Bacolod, mamatihan sa diligid lamang udugay sa itong pagbalik report na ka-aksyon. Plus report ikan sa patron, taglibot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa patron sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Purokimaya Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod, isa ka puloy-an, simentado man, duha ka panalagan, nagatuhaw ang kalayo, pero mayo maka-aksyon, ay waya man naglalawig-lawig ini, aso na gid lamang ang makitaan sa palibot sang puloy-an. So kabay pa maka-aksyon nga wa ilang sa dako ang kahalitan. Kabudlay subong nga mabiktima ka sa sunog. Subong nga nagapakatubang pa sang krisis ang ato sa nga syudad. Taran ga pamigado. Halong-halong lang gid. Iba na unta maka-aksyon dugay sa pagbanumbalik sa ato sa nga patrol kung ano ang gitunaan sa sinang kalayo. Di man pwede magtuhaw ang aso kung wais ang kalayo. Mauna gid ang kalayo, antes ang aso. Last year, 5 Action Radio Philippines Standard Time sa lawat sa mga Bacolod nun. Kinarimind gid namon kamo. Naragobisa na ang curfew hours mga action. Ang 10 to 4, 10 p.m. to 4 a.m. Nga curfew hours implementation sa Bacolod. Magapadayon ini, magasigi-sigi ini. Bisan pa nga mag-GCQ na ang sunod sa Bacolod umpisa October 1.
Amo na, nasaan makakson sa gin na isyo sa mga gabi kon sa mga hapon. Ni Mayor Bing Linardia may kantaran sa pagbalik sa GCQ implementation. Di kon may curfew hours. Pamangkot ng kalabanan ang Licorban Anoya. Ang Licorban same gihapon ang implementation. Kung anong implementation sa bayan sa MACQ Subong. Amo man gyapon na magapadayon man na as is. Why gin liwat. Pwede makabaligya ang mga nagabaligya pero may oras. Pwede lang makasugod baligya alas 12 sang udto. Tob-tob alas 6 sang gabi. Hindi makainom sa mga public places. Sa sidewalk, sa kilid dalan, sa madamo sa tao, hindi pwede. Pwede ka mo magkabakal, makakson sa ilim doon. Dalon nyo sa private nga place. O kung sa inyo sa nga puloyan, dito ka mo magtulutungking-tungking. Sa idalom sa nga GCQ maka-aksyon, suspended man ang home quarantine pass sa ginatawag nga HQP. Pero ang HQP, bala na kundi ID na siya, nga ara sinyo dahil. Yun ang pagkaboya, ay malinaton ba siya kundi balik ng HQP, bala. Taguan yung HQP, ang card nyo na, taguan nyo. Base kung magsiling ang sunod sa sunod nga mga sinimana, sunod nga bulan. Kaya balik naman ang HQP, kang daan nga HQP, ginisyo sino amuntong gamiton. Kirag, sala-sala ka mo nyo sa pangita, kaway nyo tinago. Sabi, kuha ka mo na may kimpit na may sa babaw sang inyo sa ring alayan da. Para nga hindi madula. May pila ka mga lugar din sa Pilipinas nga ang issue nga HQP, maka-aksyon. Balik pagamit. Yung iban ginhaboy, iban ginhimo gatong. So, ba na sila HQP, way sila sa mga magamit Taguan nyo No? Suspended ang HQP umpisa sa October 1 to 31. Palawig-lawig di maka-aksyon nga implementation sa nga GCQ. October 1 to 31. GCQ, mamulong mag-an ni saya ang mga restrictions kag limitations gin pa nubo-nubuan. So muna nga suspended HQP, kagway naman sang check-up points. Ang pagguwa sulod sa ginatawag nga APUR, authorized person outside residence, ini mga gintagaan sang otoridad bla, authority, na pwede makagwa sulod sa pila ka mga lugar. Iga-regulate mga mag-action po sila kung di sila yung makapinagusto. Balik ang public transportation pero mayara sa gihapon sang limitasyon. No, ang distansya maka-aksyon sa bahin sang kadabuon sa mga pasahero. Amo man nagyapon dapat 1 meter. No, so ang mga public transport na mga POJs nga santo ginbutangan ninyo sang plastic bla or nano nga barir. Di nyo na pagkakasa dapat na mo magyapon gamiton nyo na. Full operation ang trabaho sa gobyerno nga nagahatag sang essential services, mga importante. Samtang ang iban nga talatapan ang maga-work from home. Aragya po ng work from home. Labi na kon na senior citizen maka-aksyon ang trabahante bla. Senior citizen kag mayara sa ganabatsag gabalatian. Amo na silang dapat mag-work from home. Kaya delikado kag risgo na sila sa nga ikayong lawas. Kung maghala sila iya ka balik-balik sa ila sila talatapan ng opisina nga ginatrabahuan. Sa malipot nga pulong maka-aksyon, dali sila matapikan sa ring balatian o kung sa ring virus nga COVID-19. Amo na nga work from home sila, dira sila maobra sa ila sa ring olobrahon. May mga pilirmahan, dira man sila mapirma. Ang mga negosyo maka-aksyon, yara sa kategorya 1, 2, kag 3, pwede maka-operate 30, tub-tub 100%, depende sa sahi sa negosyo. Inisandig sa DTI Memorandum Circular Number 20-44. Pwede na ang dine-in. Pwede na makakaon sa mga restaurant, sa mga kalanon, kag fast food businesses, pero 50% lang ang capacity. Sekon ang galamisan nyo di mga kaaksyon, ang kapasidad sa pulungkuan nyo da isa kagatos, dapat 50 lang ang makapungko da. Sekon 4, ang pulungkuan sa lamisa, ang duha, hindi pwedeng pungkuan, dapat duha lang.
Hindi pwede sa gihapon ang mga negosyo sa idalom sang GCQ, parehosang language, driving, dance, acting, voice schools, entertainment industries, libraries, museums, cultural centers, tourism destination, ini mga water parks ni, mga beaches, resorts, full body massage, ang tattoo kag body piercing, ang mga live events ni, ang pabulang di pwede. Suliton ko, ang pabulang di pwede. Pero may ara bla sa gamalabot sa aton info de nga siling Action Marlon may arla gyapon sa nagapabulang sa mga lugar nga medyo layo kasunodlon. Depende na sila na kung monitor sila, managpan sila sa ato sa mga otoridad. Di tikman kag gamarisi. Ang warehouses mga kakson di pwede nightclubs kag kid amusement industries. Ari mga kakson kanabo sa mga nagpamangkot diri sa aton kaina. Action Marlon komo JCQ na ang bakulod. Ang tatlo kadalagko nga merkados bakulod, kamusta? Ang Libertad, Burgos kag Central Market sarado gyapon na kada Domingo nga adlaw. Kaya mo ng schedule sang disinfection. Sunday malana, kada Domingo malang sarado na. O silingon tindi ka mo magpangumpara kadto na Domingo kay sarado na kay disinfect gina. Bisan nga GCQ magkulod umpisa October 1 to 31. Bukas ang mga mall kag commercial establishments pero 50% lang ang capacity. Gina-encourage man ang 12 oras nga pag-operate sa mga negosyo nga ginatugutan. Gina-encourage. Silingon, kung pwede, tub-tub lang kamo 12 oras nga pag-operate sa negosyo ha. Pero kung base kung maglapaw 12 oras, maglabo 13-14, kung may mga rasunes man, kaya managuro rason nga punggan na. Base kung mayara sila sa importante nga na si kasobla. Importante hindi lagid maglapaw sa sobra-sobra ng mga inuras. Maglabaw kamo 1-2 oras, okay na na. Ginahatagan man na sa konsiderasyon sa ato sa mga otoridad. Suspended ang face-to-face classes. Suspendido man ang mass gathering. Wais ang gadalagko nga pagtililipon. Ang religious activity pwede pero pulo lang tao. Ang matambong ha. Pwede magsobras pulo, dapat pulo lang tao ang kanamon. Ang curfew sa Rasiling tara alas 10 ang gabi to alas 4 sa gihapon sang kaagahon. Amo nang pila ka mga importante. Nga tumanon sa pag-umpisa sang GCQ implementation October 1 to 31 las 10-14. Dito sa bayan sang Negros Oriental, mag-aksyon ang Canlaon District Hospital sa Canlaon City sa Negros Oriental. Temporaryo mo ito mag-aksyon nga mag-shutdown. Kaya may mga staff members sila nga nakakontak. Daw na dulang ako sining headphone now, regleo. Sige. Dito sa may Canlaon District Hospital mag-aksyon, temporaryo nga mag-shutdown. Kaya may pila sa ka mga staff member naka-contact sa tao nga nag-positibo sa COVID-19. May anay sa pagbaton sa pasyente ito. Sa Baylo, ang ospital mo nga quarantine facility. Budlay no, amo na nga dapat triple ang paghalong naton sa atong sa nga lawas. Ay kung masakit kita, waay. Kaglaban-laban budlay ang kita magpa-konsulta o kung magpa-hospital man lang. Yawan ta pangitas ni. Alas 10:16 Action Radio Philippine Standard Time.
Salamat in advance sa ato sa monitor sa live stream dugay-dugayak na lista kamo. Damo sa mga nagpalapot diri sa information may kadara sa sunog. Amara to kay nagrespondehan sa ato sa nga patrola. Dara sa Purok Himaya, Barangay Mansilingan. Abare ba unta maka-action observation report sa ato sa nga patrol laban na gid. Ang ila sa nga nasiplatan sa maulanon nga panahon, maulanon nga tiyempo. Nga nagresulta maka-action sa nga pila sa mga hitabo. Nag-apekto sa mga residente nga nag-estar sa kilid sang Casubaan. Ibalaon taon maka-aksyon ang natipod ng mga balita sa ato sa ring mga action unit reporters, ato sa ring mga action correspondents. Dugay-dugay, kwaon to sila insigida kaya naka-alerto, naka-standby na. Alin dara sa bayan sang Southern Negros kag Northern Negros. Ibalaon taman ko na anong sitwasyon dito maka-aksyon sa area sang 4th District, sa area sang 2nd District. Anong kahimtangan to sang mga ka-aksyon naton. Damo sa mga local government units sa kona LGUs dari sa Negros Occidental. Sa banwa sa nga Morosya maka-aksyon may mga nagkalapik tuhan man to sang sining bahaho. Ang opisyal sa nga banwa paagi sa kay Mayor Jerry Rojas, insigi na magindulong yung food assistance. Siyempre, balaan man maka-aksyon nga ang kalabanan subong stay at home. Stay at home, bahaan ka pa, huwag ka pa pagkaon, huwag ka pa kwarta, isa ka kaurungan ng tao. Kaya mo na nga nasig man madalasang bulig ang lokal nga pangaluhan sa banwa. Alas 10:18, arin ang patrol with Action John. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Observation report sa patrol Action John, please come in. Mo nang gabi sa tatanan nga mga ka-aksyon subuga gabi ang patrol tibaga lagi kamang kita nagkahalin sining nagluntad nga sunog bari na sa area no sang Barangay Mansilingan sa Radsang Bacolod samtang kita nga nagapabalik diri mismo sa may area sang Dalan Lizares akong diri sa nice extension nilipad ang extension kita naton ligwa lagi man ang dalanon karon nga gabi and kung naton lagi mas may biyahe Action Mar no pero ari kami sa area sang station number 6 kay ti gin-check kami diri nga isa man ka mga impormasyon ko diri sa Action Mar no nga kung ano ton diri sa area man mismo may curfew violator sa sir curfew may mga curfew violator pa diri sa may area sang station 6 din kalintay nakainom lang ako na-curfew ko nakainom ka di ka naginom Lipat siguro sa oras ha mga amigo ko lang to din sa mga kilid-kilid lang mo lang na kilid-kilid lang ano trabaho mo tayo hauler ko din sa salo Adrio sa sal masulot ko dyan ay ko rin sige sumatis curfew violator why sa Dalarilo why sa Dalarilo lipat siguro sa pincho siya nalipat siguro di ka mapuli tayo dira lang sa may tiyak daw dira ka man gatiner sa inyo nga ginobrahan ito ka din kagad yan hindi ko kasi lang taga-progreso lang ko at kuling taga-progreso taga-kuling galing ka na kayo first time mo rin dakpan bago ka na nadakpan nadakpan din ang last curfew bago lang ko nagiging uminom ko tayo para banding-banding lang para madula lang kapoy matagapangita hindi mo na member ka pagaling ka ramay padula lang kapoy okay man di naman upod mo yan ako man lang isa hindi abay ko may putinom na ako man lang isa managpuli naman lang ko mapulit ka na lang galing kaya kiti nagabihan kaya gito na kayo natural na okay lang hindi ka lang tanay lapit ka man na pulit lang ka na sa kagawa na kaya kiti may violation kay may violation kay galing okay na di anong tanay huwag ka mamiliate aray ato sa inyong lugar doon trabaho ka para sa ila bata ka man wala huwag ka man okay ka pa bata may asawa ka lang huwag ka man ko asawa huwag ka man asawa kung may pamilya ka wala ka libat huwag ka man asawa ano lang umiga lang
Uy, kumuga. Away ka maniga. Ano na sa tay? Ross. Ano na sa license mo? Hindi. Pakita mo kay sir. Sige, may violation ka da, no? Halong ka didri ka naman tinero. Ha? Sige, action mark. No, amo tong isa diri ka violator. Ti multa sa may nagmulta na siya? Ha? May nagmulta siya? Basta way siya nagmulta? Ambot ba? Ambot ba? Ano? Hindi naman sa magsabat. Hindi na sa magstorya eh. Kaya ready siya. Dili na timing siya yan ito, lang. napit na. Siya tabok naman ka police station number 6. Dili na siya gatiner kay Damiari, din action mark do construction or sa page bala dampe. No? So dili sila or di siya nagatiner. Galagyan, bali lagi ng ino. Naman siya kuno, no? Galagyan, nagabihan na kid siya. Amo nang nakitaan sa police guro, kindakop di sa kakapolisan na ton action mark. No? Pero akit na nato ng sitwasyon plus bakulod sa hina sa hapon ay baluan perting nga buo sa madamong nga ulan. Bagod sa ni pagulan ng Sunmar may pinaka mga area nga nagbulo baha sa Pilibotang Surad. Ang resulta sa reaction Sunmar may harap tanan nga 26 ka mga individual nga gin-evacuate ang aton nga mga otoridad particularmente na sa City Disaster Risk Reduction Management Office sa CDRRMO. 24 dari amo ni bala nakatiner dara bala sa likod sa Bacolod Memorial Park. Dami tayo na dakabay sa may barangay Takuling. Okay. Kay nabi ang tubig sa mar labot na sa atop ka balay mo amo nakataas bla especially sa mga payag nga dragin mismo nga daw dragin sa shoreline o kunabi makabi naton dragin sa may tiil na dampik o kung sabi nakakilid na gedi ka so action mar. According to Mr. John Marie Vargas sang CDRMO na pilitan sila kaginang lagi nila evacuate immediately agud nga ti wala na bala may maanod padara or wala na may ma-involve pa bisan anuman nga mga insidente nga may magluntad kay nakati pwedeng buo sa ulan ang do nga daan sa tubigan sa bukid perti man action mar no so Sir John Marie Vargas para at least ma-secure ang ilang safety man mismo nagdesisyon mo nga evacuate sila ang isa man ka senior citizen kung bedridden nga dra sa ginato sa boundary sa Aliis Takuling isa man sila nga gina-evacuate upod ang isa pa niya ka imataman so bali duwa sila tanan ini mga 26 ka persona yan karon nagatenel sa may Gonzaga Gym diri sa may barangay Takuling Surad sa Bacolod bilang evacuation center Action Marlon mga 3 PM amo nang estimated time nila kay nga mo gitong perting pagbuo sa ulan mga by 4:30 PM nakita man naton nga nag-subside naman dayon ang tubig baha kung pagbaha sa may palibot man sa Surad sa Bacolod wala man sila may report so far nga napatay o kung nabi casualty sila nga naguntad nga pagbaha sa palibot sa Surad pero may ara nga isa ka record officially sa CDRMO sa pagkikita nga nakuha yung impormasyon nga mo itong naanod ang gina-report nita kay na nato action mar. Ang isa diri gali amo ni sa likod to lang buto sa akong nga mensahe sa may barangay Vista Alegre sa likod sang Buenaport subdivision bala lapit sa may FF Gonzaga no sa may barangay Vista Alegre may suba na dagali may 4 ka mga persona nga malalaki action mar nagpamunit sa suba tulotin pano pa galing gulpi na ko sa mga nagtaas ang libero sa tubig sa suba kag ang galudo sa tubig gulpiada man nga nagpalaog action mar kay bot sila kuno nga 4 kati do baskog na ang current gulpiada na lang ang natabo wala yan nakaluwas ang isa ka lalaki nga mo si Jet Castillo ang tatlo ka mga upo diyan na salbar nila ko galingon si Jet naman niya ginanod sang baha action mar padulong of course pa west nga portion sang lugar ambal ni Mr. John Marie Vargas ang direksyon sinang suba na ang pinakapuntay na direksyon sa may Magsungay Bridge bala no lapot sa may Singkang Airport sa 35 dito sa pinaka-open sea na gid o kung sa baybay na gid mismo sang Surad sa Bacolod gintingwan nila nga mabangita pa ining si Castillo tubtob sa nga gabi galing kay tinagmando na mga temporarily post anay for mo subong gabi kay dulom na gid hindi na makita ng area ginusoy naman nila so magaresume ang ila naman operation ng search and rescue operation buwas action na Mar 19 years old na inang si Castillo sa piyang kabahin na ito na interview mo natin o antes na ito si ang isa na ito ka sitwasyon dito sa Mansilingan ari pa na ito si Mr. John Marie Vargas Executive Assistant kag Draw Court sa Disaster Risk Reduction Management Office. Then as flood dahil na Singapore. So ang apektado nga barangay ang may evacuate dyan sa Takuling para sa subong sa Gonzaga Gym to 24 katao so Kason dyan? Kaya nato nagtatong tubig pero Yes, Action Mar? masyado problema no. Okay na. Action Mar, amo na lipot na mga statement
ni Mr. John Marie Vargas na may hangot sila dira. Karon po patian na lang ang tingog sa isa ka persona amoning bata sa isa ka 56 anyos lalaki irikap na naton karon sa tumakaksyon ni isa man sa naano dito sa area sa puro kahirop di barangay Mansilingan syudad sang Bacolod. Ang dugang palinga balita kay kung kay in action mar ang Regional Drug Enforcement Unit nagkasasambay sa operation sa may barangay Manan ay hindi lang ganyan pinto ang nagkakandak sang bypass may team 3 pag in-action man nga nagkandak man sang bypass operation iyaman ka Regional Drug Enforcement Unit sining hapon doon man sa area sang barangay Takuling. Ang detalye sa mga balita ng people sa patrol bantayan sa ato niya pagbalik report mga ka-aksyon. Pero tandaan na isa sa marasol sa pagtugas Libot sa Bacolod Action, John Diaz, una fotografia aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Last 10:28 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time dugang nga balita ha. From Handumanan to Takuling nga operation. Shabu pakadto sa Shabu. Ara gyapon illegal nga drogas Bacolod. Gihan nyo Last 10:28 sa aton sa ring pagpanubalik mga aksyon hibalaon ta naman ang detalye sa nga balita sa aton sa ring mga aksyon unit reporters Southern Northern Negros. Action at patrol babalik pagkatapos kin lamang siri. Okay, hello kita isigida sa pag-acknowledge sa saga parok-orok ka kapula-pulaw man nga mga ka-aksyon naton si Gab Grande, Amalia B. Prado, Mirasol Ron David. Why pa update to Mirasol, no? Kay ang source ka rescue operation ma-continue buwas pa kay babulubudlay subong gabi na katama, no? Mirasol Ron David. Mangkot sa anong update sa Tito ya ko nga si Eric Mirasol, no? Ang anod to bala sa barangay Basilingan. Wala tong tabas kamay pa nga malawas. Bernadette Lacson. Good evening. Raman si SMG Arabs, si Ira Ocos, Owen Villanueva Bailon, Cram Anthony, Maria Cecilia Pabon Jimenez. Good evening. Gab Grande, Ira Ocos, okay. Si Irak M. Ocos, salamat. Lizelle May Balocos Redemo, watching live sa Kawayan, shout out. Family Redemo Balocos, Maria Cecilia Pabon Jimenez, watching live. Didane Jonah, sa time slot mo pa tiyamba na lang kung makapamati ko gaulan obra sa work. Si Didane Jonah, salamat. Christopher Anlap, salamat. Sherilyn Oro Javier, Jocelyn Libon Dispuho, Vicas Comar, salamat sa mga nagpadala na rin sa info kay na may kataran sa sunog ha. Aya Perez, Mercy Flores, Action Marlon late viewers watching live sa Hong Kong, keep safe. Mary Jane Mendoza, James Red, watching live sa Mandawi City, Cebu. Kamusta lang ko sa pamilya Atadero sa Siray City. Alexis Torre, good evening. Greetings from UK. Siging alib. Agaporok-orok kami ni Lydia Sibulan upon sa mga apo nga si Sofia Samuel.
kag CJ Alib diri sa Country Homes Estefania. Archie Bagotsay Peña, pwede ka pangayo number user, salamat. Jen Always Sir, good evening, Axo Marlon. Message lang to siya sa sa Facebook. Rachel Aguarense, good evening sir, pwede malang maka-disinfect kong gabi sang mga market like ginhimo nila before nga i-lockdown gid every Sunday how. Mga nasaan sa EO, executive order ni Mayor Bing, no? Amy Esmeralda Dolido, good evening. Jerel Gadudo, araman si Chandelier Trivellias. Si Helen Granada Langrio, mayong gabi. Si Melele Oligo, good evening. Dara sa Barangay Tangob. Stay safe, God bless. Hala hambal ni Chandelier Trivellias. Si MJ Pidyongko, greetings from Kuwait. Si Cory Vidaha, good evening Action Radio watching from ano ni siya? Utod. Sa Kuwait, si Cory Vidaha. Okay, sa Kuwait. Naneth Waizari from Barangay Estefania. Si Vanessa Mayo, Axomar, I just want to say hello to Action Jan Diaz, watching live and monitor from cold, beautiful state of Minnesota. Keep safe, Bacolod, and God bless. Araman si Apple Lang. Si Lyle Orsus. Mary Ann Malunis Orebe, good evening. Watching from Porok Mahigugmaon, Barangay Pahanakoy. Lyle Orsus. Jocelyn Calabaan. Si Prince pa shout out Rivera family, Barangay Rubirang Isabela, kag Hinovia family sang Barangay Tangob. From Prince Denver, Hinovia. Jen Always Sir. Vicente Similiano. Good evening si Idol Eric Lihog lang Tamyaw Grupo Chick-in Hotel Action Night Patrol Group. Eugene Sapide. Kerry Briones kag Jomari Ingalia from Vicente Similiano. Action Nixon Papang Kapi-Kapi tadi sa likod Old City Hall sa di Vicente Similiano. Every Tuesday kitang temporaryo nga nagapungko dia. No, kay Friday si Action Eric ban nagapungko sa program naton Action Reports After Edition. Lyle Orsos, thank you. Marvin Paragusa, good evening. Ricky Villaruz. Upod kami di Kaporok-Urok. Okay. Lyle Orsos, shout out. Tamala. Josel Virey. Gapamati si Mami Elsa Virey, kag si Brad G. Dilag, si Tuto Boknoy ni Action Mars. Salamat. Rothschild Dikito Rojo, watching from Barangay 16. Check up point sa PGBI, The Guardians Warriors. Olive Prado Gargaritano, good evening lang Action Marlon. Jeng Landero, Action Marlon, mayong kabilang. Si Clint Lee Razan, good evening Action Marlon, stay safe. Bali sa Mayo, hambalya mga tao halos hindi na gani makakaon sa kabigadahon. Bangod sang pandemic, mabaligya pa syabu for faith sakes. Ay ho. Sad hambalya. Marvin Esparagusa, good evening sa Marlon from Lacasiliana, Barangay Sag-ang. Janel Viceno, Marlon, good evening. Shout out sir from Morsia from Amante family. Okay, Amante family. Alexander Pila, gabaritor kami di sa home along zone 6 Barangay Handobaran. Gabaritor kami di sa home along zone 6 Barangay Handobaran. Salamat kid. 10:35. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon.
aksyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. 100 capsule. Para sa kompleto nga management. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod. Pabalik sa ato sa ring pagkakalagad 38 minutos nakaligad sa atak ng alas 10. Sa siring mga tanion, hibalon tanaman, ang natipon nga balita sa ato sa ring mga aksyon correspondence. Solusip latan taon na sa bahin sa nga Northern Negros, partikular sa Maisuran sang Cadiz. Sa piyang kalinya nakastarmay naman sa Aksyon Percival Villamor, pero unahon taanay ang report ni Aksyon Roger Gotib. Action! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger sa report mayong gabi, please come in. Yes, sumali ang mga mga aksyon. Wala ko. Okay. Ang ito mo lang, Marlon, ang sa appendicitis, ang mga Last yes, 39, Aksyon Roger, dahil lagi na kay medyo di mayong sunod sang imo sa ning signal, medyo ulo atras sa Languro or ulo abanti. No, gakatabo gid ba mo sa ano bla sa communication kon kaysa ga dula-dula ang signal, no? Ginati nga pa natin magka-aksyon na magka-plastar sa aksyon na Roger Gotib. Saya sa naging nahamtakan sa sinigid ng matanong. Aksyon Roger, please come back. yes, Action Marlon. Namo na ya. Amo na ya. Sobra pa sa daludo ba? Sobra pa sa daludo signal mo? Oo, kita daw, guro, mga tulad ng burong, brama sa ngalan, bla, guro. Bao. Mula nga hindi makalusot ang aton sining signal. Ara na. Action Marlon, sa pila na ito kabalita, may kadalag sa pag-positive man Action Marlon sa itong bana, bla, natural man lang kuno kasi ang bana sa kasawa hulid, sanay, dalo, mga mo na. Oh. Ato lang nagpa-opera sa appendicitis sa appendicitis sa Queen of Mercy kapag katapos in-swab test. Kan nag-positive, ang karon nga ba na nag-positive man. Uy. Ngara sa quarantine facility. Ngayon, Action Marlon sa atong balasang bulig kay man ang ila sining tindahan gin-lockdown. Tapos lingko, normal malang na nga
i-lockdown inang itindahan kay positive ka mo. Kaya ko sa kung galing sa umato, PUM lang galing ko sa to kay bayaw ko man positive. Pero, in-lockdown man ang akon diri nga kalendarya. Kasi niya, sir, ang amon na iya nagabantay, hindi mo na iya naging close contact namon kaysa dito kami sa hospital unas manapla. Gintaw ka namon nga buksan alay ang tindahan kay mantay ba sibla ko mga baligya namon da kay mga lamas ina kay mga saging kay ano pa yung magkalunot ba na kay ginayo namon tanay kay doktora tro sa imo nga base ko pwede ka magkakuna kayo namon nga mabuksan lang amon siningit kandi ang ila pagabay Action Marlon gini-evaluate man ni doktora sang ato nila gipadangat sa iya kaga silingko ga pangabay sila kay mantin may mga bulong pa na blaklon din na makuha karon kay bulag ila sa pangabuhian na pero sa kay Doktora Maria Victoria Ibanez ato sa interview actually ang yan nga husband ng positive naman dito expected ka man na kasi na sila nga duwa mo kasi sa among yung story nga nakuha duwa mo na gina sila galigayang nag-register sa ila nga changi so sa natabo so duwa mo sila upod na hospital sa natapos at kasi dungawa sila sa facility nga sariling center so nang wala ni tao except na nagtawag lang sila sa nila nga healthcare nga muna na yung matao sa ilang Changi. So, close pa namin 2 days ang ilang Changi, sabing pa disinfect lang. Kung okay na dahil. Okay, git pa nag-open naman sa kailan yung malakas ito kasi masalidunod yung stock nila kasi malang nila makuslang-laga pero okay na si Bong. Okay na, kaya na man sila healthcare nga muna na yung ang naging charge ng nila ng nalaligyahan. So, ako na. Sir Marlon, nga medyo kagulo ginawa man to sila nga nilas ni nga mga bligya. Mga bligya man, kag magamit nila ang binta kaya wag isa kumusan kuhaan na nila sini nga mga balaklon nga mga bulong Action Marlon. Sa syudad ng Cadiz, mayara nga 131 bigyan dugang subungid nga gabi nagdugang may isa nag-positive ang patient number 139. Pero sa patient 139, nagapabilin sa gyapon nga 16 lang din Action Marlon ang active. Kag sa 16 nga active nga ini, nagapasalamat si Dr. Maria Victoria Ibanez man ang mga frontliners, mga tubulang alin na itong sa tindag nga nag-positive ng patient number 92. Kag pagkatapos sila kalamo, gisirahin sa mga nalatang, gimante primero nga pagpositive man sa emergency clinic sa Anom, daso na lugangan pagin 5 na mga bla. Daw kada mo si Marlon sa lugar ni kay Dr. Maria Victoria Ibanez nga mahimo nga sa October pa magabukas o kung mabalik sa bisyo ang Cadiz City Emergency Clinic pero tungod kay naka-recover naman si Marlon ang mga nag-positive mga frontliners ang mo di CDRR mo naka-recover naman ang duwa ka mga personal man daw po daw ka mga ara nga mga frontliners man nga isa driver sa ambulance nga isa ara man sa radio bullpen man lang ganito ang ginawiyatan so kada positive man siya naka-recover naman so far si daw medyo muna gigalipay man sa city officer sa syudad ng Cadiz Action Marlon bangod nga nagnubo naging ang aktibo na kaso kag jutay-jutay na lang ang nag-positive pero panayon yapon ang mga contact tracing na ginapati ngayon. Kapasalamat lamang si Dr. Maria Victoria Ibanez sa mga nag-operar na mga pumuluyo. Ang nag-operar ng ibang pumuluyo, dala, kag naintindihan ng nila ang sitwasyon. Ako pa naman pwede, ako pa naman natigit ang COVID. So, kung wala bila ko operasyon nga bigla explikahan, di na nagabigla yung pagkamatas ng sitwasyon kaya imbis nga mahapos, di na pabiglay. So, among yapon lang yan, kaya yapon sa tanan, avoid ng discrimination. Pag kung gusto nyo din mabala ng mga facts bala, amangkot ka mo sa mga paper o hindi kayo sa mga ambalambal sa kandiin yung masira. So, payag sang Secret Officer sa Syudad sang Cadiz Action Marlon. Report ikan sa Syudad sang Cadiz sa Malita o sa Action. Ini sa Action Roger Gutim ng report sa Bacolod. Action! Roger! Action! Night Patrol! Team Report!
Las 10:46 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa Lawante, sige na ang detalye sang report naman ni Aksyon Percival Villamor sa Southern Negros. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Perc sa detalye sang report ngayong gabi, please kabin. Mayong gabi, Aksyon Marlon, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamaki sa aksyon na night patrol. Isa ka stabing aksident nga natabo dito sa Maya Purok, Gingaw, Barangay Tabaw, Valladolid, Negros Occidental, alas 10:30 kagabi. Ang biktima diri ginkilala sa kay Freddy Gamarcha Florindo, senior, 63 anyos, may asawa, kag pumuluyo sa Purok Lison, Zone 4, Barangay Tabaw, Valladolid, Negros Occidental. Ang suspect diri ginkilala naman, Aksyon Marlon, sa kay suspect gikilala sa kay Michael Bilinario Blasi, 28 anyos, soltero, kag pumuluyo sa Purok, Gingaw, Zone 4, Barangay Central, Tabaw, Valladolid, Negros Occidental. Sa investigation sa aton pulis, sa pagpamuno ni Police Captain Joseph D. Catunina, Aksyon Marlon, ang ini ang duwa nagasamtang nagainom-inom, so anay nga nahubog na sila, Aksyon na Marlon dito nagkumusyon kag nagdinalisay ini ang duwa ka persona, ang suspect kag ang biktima, kag ginali lang ginbuno iya ang suspect, no, ang isa ka 63 anyos, kag may igo ini sa dughan, Aksyon Marlon, kag gindali-dali man dala sa Valladolid District Hospital, Aksyon Marlon. Kag ang aton attending physician nga nagatipan sa biktima gindeklarar man, Aksyon Marlon, nga dead on arrival. Ari karon ang aton interview sa Aksyon Radio sa kay Police Captain Joseph D. Catunina regarding diri sa investigasyon sa isa ka stabbing accident. Pamatian naton. So, ang biktima ni suspitsado, Pedro Bustelno, doon siguro sa sa mga kasupong region mo. So, hindi ko siguro din na makasya ang sila doon nagsunod na. Ngayon, sila sila na binaway na sila. Doon sa Centralo, doon sa nila, ang biktima. Then, according sila, sa tutulong sila, kinang sa una, that's why, that's why, then, pagka, din ang tayo ang biktima. Then, pero, nagkakaligan sa action principal, mga siguro more less, mga 10 to 20 minutes na. Tapos, papuso sila yung biktima. Sa ilang inundan, din na muna sa one pagkaan niya. According sa aming partner investigation, kung yung edukasyon, pupot sila. Masakta na edukasyon na iman. Depende na kagkakagka na mga may sa nga putonan sa puta. So, ang victim, sir, anong deklarar sa aton nga ba attending physician, sir? So, sa sa left side. So, medyo bigyan na dalang sa Valladolid Hospital at anak ini, pag-arat ito, sa Tubunuretan. So, ang suspect ka ron, sir? So, suspect, nakapalagay pa na siya kay pagpunta sa among investigasyon, inano siya sa mga squatters area ng Department sa 4. Nagtakap mo siya sa operasyon, pero people na mo siya manapok. Then the next day pa, so kay nag-ano siya, naka-import mo siya nakasaktas makulot, so may informasyon kahapon na ara siya sa makulot, so immediately nagkantapan na siya na sa operation, kaya nag-coordinate siya sa Pakapor, kay Police Major River, so re-rebel na tulpiran sa naman ang nagdarang re-rebel na tapuan sa naman, taking the doctor sa Valladolid Municipal Police Station. Sige, sir, salamat. So, mo ito ang tingog ni Police Captain Joseph D. Catunina sa Valladolid PNP Action Marlon. So, ara na karon sa kustodiya sa Valladolid PNP ang suspetsado sa pagbuno sa isa ka 63 anyos nga tigulang Aksyon Marlon.
Amoy ni ang matipon nato nga balita gikan diri sa Anton Area of Responsibility. Mayong kabilang sa kay Honorable Don Jezreel Embultorio sang siyudad sang La Carlota. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-action, Action Percival Villamor, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol Field Report! Antes na katuan ang balik na report sa ato sa ring patrol. Boso-bosong talang ni parang atis mga pasalamatan ang ato sa ring mga supporters sa ato sa ring live stream at Sir Maisel. Pasalamatan tama sila no kay Wygid kakataka sa pag-monitor sa ato sa ring live stream. Darlene Disendario, monitor Barangay Sumag. Diana Sibog Alteran, live from Barangay Sumag. Shout out family Alteran, Andalisay family. Si Jengjeng Landero, paki-shout out sa utod ko sa Magsungay, Nene kag Bingbing Landero. Marilo Villar, Tandaman, stay safe. Your number one Action Radio, God bless. Fritz Franco, Blake Allen Casillo Habalya. Si Tom Hardy. Good evening. Elsie Albes, good evening. Listening sa Purok Saturn, Barangay Handumanan. Si MJP Diyongko from Kuwait, pa-shout out P. Diyongko family sa Banago. Lilia Taton, ano tabo, wala na sound. May portion gina Ma'am Lilia gina-mute. No? Kay munang may pila ka protocol ba na. Portion mala na, no? Mabalik man ang sounds there. Presente Similiano, musta lang ko sa brother mo, Mario Henovaya, na upod ko na sa PNOC in NGP. Sa nga una sa Morsha kag Mailum. Sige. Juan Roberto Nanet Delioso Sr., Marlon, kastarang talaga pamati, gamonitor diri sa Damam, Saudi Arabia. Palikan tarang ato sa ring patrol sa oras ng alas 10:53. May operation kay nang ato sa ring mga otoridad sa barangay Handumanan. Illegal nga droga naman. Ginsondan sa operation pagid sa barangay Takuling. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Balik ka report sa patrol with Action Jan. Action Jan sa balik ka report, please come in. Duwa ka mga persona action mar ang mga nagladakpan sa Regional Drug Enforcement Unit 6 so kung RDU 6 Team 3 sa bypass operation again patigayon sa Las Palmas Subdivision Barangay Takuling sulad sang Bacolod. Ang mga nagladakpan amo ang gikilalasan ni Francis Wayne Giganto, lalaki ni siya 44 ang edad, residente man mismo sa Las Palmas Subdivision. Ang isa kadadakpan naman si Fidel Angeles, 51 anyos, residente naman sa Las Palmas Puro Cardina, Barangay Takuling, diri man tanan sa sulad sang Bacolod. Una action man na recover nila isa ka hit sa transparent plastic sachet sa Saskatchewan Cebu by luabi sa 20,000 pesos kag may ara pagiduwa ka mga hit sa transparent plastic sachet sa Saskatchewan Cebu nga nasunod sa isa ka Tupperware. Base man diri sa lottery report, may dari kwarta mismo itong 20,500 pesos nga cash na naglain nga denominasyon nga na-recover sa ato naman nga mga otoridad. May na-recover pagid diri nga 13 ka disposable lighter sa naglain-lain nga duwago kon kolor, may isa ka pack sa transparent plastic sachet nga ginapatihan ginagamit sa pag-repack sang illegal nga droga. Isa ka libo ka pesos nga proceeds sang kwarta action mar. May apat ka mga gagmay nga rolled aluminum foil nga ginapatihan amo ni Abi ang ginagamit bilang improvised tutor. Dag may duwa ka mga plastic straw nga nakikita sa lugar. Plus mayroon pagid mga 21 ka mga small folded aluminum nga ginapatihan ang sunmar ginagamit no bilang tutor sa iban pagid nga mga persona nga nagmahimo upot sang illegal nga droga sa mga mismo nga lugar. Karon ining duha ka mga persona ang yaradra na unong sa kustodiya sa custodial facility sa police station number 6 para sa nagkaigo nga disposisyon. Ako lang taon naton may 3 ka mga plastic sachet, initially 3 ka mga bulto, 15 grams ini action mark kag base sa dangerous drug board value magadangat ini mana mahimo sa kapin 80,000 masobra pesos nga balor sa Saskatchewan Cebu. Balita gikan sa patrol at ribot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon! Night Patrol Field Report!
Salamat Akson na dyan. Mayari ko din na nalaktawan kayo na sa live stream ho. Si Elmer Almorato, good evening. Monitor lang kami di sa barangay 2, La Carlota City. Si Juan Roberto Nanit Delioso Sr., okay. Si Tom Hardy, shout out Akson Marlon, nagasigabong diri sa border Iraq. Uy, si Iraq si Tom. Oh, salamat Tom. Si Elms RG, pa-shout out please Akson Marlon sa partner ko, si Rusty Gonzaga. Grace Fus, good evening Akson Marlon, Sir Jan and Akson Radio, Miss Kuman Kamutaran ba? Best regards, God bless, thanks. Halin kay Grace Fus. Last 10:56 Akson Radio Philippines Standard Time. Mga ka-Akson, 87 días na lang, Pasko na. 94 kaadlaw naman, antes kita makabi-abi sa tuig 2021. Si Pinky Palacios, gabaritor man sa ato sa nga live stream. Kabay pa nga mangin na matawhay lang ato sa nga bugusan nga Bacolod kag Negros Occidental, Western Visayas. Sa sering Martes nga pagpakalagad naton. Action Night Patrol, magatakop temporaryo, magabalik ini buwas. Isa naman ka edisyon. Sa gyapon, same time. Last 9:30, top to balas 11 sang gabi. Sa ato sa ring News Center, sa mga balita nasyonal, upo nato na Action and Defensor. Sa kalaban sa ato sa ring mga Action Unit Reporters, Action Jan Diaz sa Patrol, Action Exxon Tahom, ato sa ring Piluto, Action Roger Gote, Percival Villamor. Dari sa ato sa ring Technical Control, ato nangin katuwang Action Dalmar Madera with IT Expert Action Elway Dotelius. Ako naman, Action na Marlon Heropoya. Nagabilin sang God bless, good night, sweet dreams. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.